development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-24 ng petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. Ang iban sinila piyogid no bangod man nga tiaga na nagplahuway bangod sang Mascara Festival nga ginpatigayon diri sa syudad sang Bacolod. At least happy ang kabugusan na may mga kabaranggayan, especially Barangay Granada, amo ang nakakuha sang kampyonato sining tuig sang Mascara Festival. Balik yuhom mga kaaksyon, no? 1 million gid nga nagatagingting ang naangkon sang taga Barangay Granada mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Congratulations sa taga Barangay Estefania, sa iban pa nga mga barangay diri sa syudad sang Bacolod nga nangin madinalagon sa ginpatigayon nga Mascara Festival Dancing Competition mga kaaksyon kahapon nga adlaw. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang iban sini tilapyo pa, no? Ang iban sini way gidman magkapulaw kag may trabaho lang kag may klase mga kaaksyon sa mga bulutuan kag mga opisina naton sa sining adlaw, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalunta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon? Salamat gid sa buligman sang provincial government nga bisan paano nangin madinagon bangod man sa Panaad Park and Stadium kag sa Paglaom Sports Complex nga ginhiwatan sang Mascara Festival kag ang Panaad for the first time nag-ugyon man sa aton sining kahiwatan mga
mga kaaksyon damo-damo Tavinio. Amo ning isa sa mga rason siguro nga ti wala man nagutok ang mga maiton nga iba nagpalahimunong na lang kay wala gid tsansa sa linya kay kadamo sang pulis mga kaaksyon nga nagbida sa sining Mascara Festival, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kalakip man sa oriental side, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clanen Antique kag tubtub sa malabutan sa atong sining pag-broadcast sa sining udto mag-ululupod kita tubtub sa Takna Launay Media sa pagdulong sa mga balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. 62 días na lang nabilin kag Christmas Day na kag 69 days before pa man mag New Year's Eve mga kaaksyon, New Year's Day celebration. 69 días na lang kag 62 días na lang nabilin kag Christmas Day na mga kaaksyon. Sa kinandan, ako ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pagpangalagad karon sa Kapitolyo Provincial? 2.5 milyones nga medical equipments gindonar sa Isabela District Hospital. Turnover ginsaksihan ni Gob Lacson kag Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo subong adlaw. Kag sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, premyo nga 1 milyon sang Barangay Granada magakadto sa isa ka proyekto nga kag ihatag sa mga mascara dancers. Sa BCPO naman nga balita, 23 días nga Mascara Festival nangin matawhay suno kay BCPO Director Colonel Thomas Joseph Marter, kapulisan nga nag-augment balik na sa ilatag sa ka mga unit. Igabalita na karon ni aksyon na Eric Magbanwa. Sa nukpo naman nga balita, gabalita ni aksyon na John Diaz, sinimay kang tanan sa mangungumablahog ginluthang sa syudad sa San Carlos, Pilason, biktima na galigar nga plano ipapatay sang iyang nga anay asawa. Kagaaway sa pasahero, nagapanguna nga motibo sa pagluthang patay sa isa kabal-habal driver sa Banwa sang Calatrava. Sa patrol nga balita, National Federation of Sugar Workers kag KMP nagapanawagan sa pistok sa tunga sang NPA kag gobyerno. Kag kalakip man karona, ulay hunon tayo ning patigayon nga lunsing dira sa Riverside Medical Center sang isa ka kumbuyahan guro or edipisyo sa ila sining compound dira sa Riverside Medical Center. Kalakip man sa syudad sang Cadiz, siga balita ni aksyon na Roger Gotib kapulisan padayon ang hugot nga kampanya batok sa illegal nga sugal. Apat ka mga sugarolho lakip ng senior citizens arestado.
Sa balita kay Action Nelson Patinio sa area naman sang Calatrava, matapos ang anom kadlaw nga pag-istar sa ibabaw sang lubihon na naog na gidban kay nahadlok na ang ining persona sa ulan kag dagoob. Ay ho, ay kumag galing way pag ulan to mo. Ti anay nagulan, nagdagoob, nagpanaog na, no? Kay nahadlok siya. Ay ho, anom gid man kadlaw nga tenerya sa mataas nga punuan sang lubi mga kaakson. Ay perte no, grabe abilidad ya. Samtang sa balita naman sa La Casillana, igabalita ni Aksyon na Vidya Pasible, ini may kangtanan sa mga kapulisan sang Banwa sang La Casillana kag LGUs nagsinapol para sa Uplan Ondas 2022 pila ka mga kagamitan ni bawal or dumili sa sulod sang sementeryo. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, LTO kun Land Transportation Office nagpanumdum sa publiko nga likawan ang mga fixers. Nga kadugay na ginayas ang problema sa LTO, fixers gihapon, hasta subong fixers man gihapon. Ano gid bala? Ano gid balang sa likod sini? Kag sino bala ang sa likod sini? Ay, perte no? Bisan din lang LTO office kadamo gid. Ay, perte, grabe no? Galing te, ambot kung paano na matapna na. Kag Korean Air nag-overshoot sa runway sang Mactan Cebu International Airport. Mga pasero luwas na sa katalagban. Anay Senador Pacquiao ginpabutyag ang plano sini nga pagbalik sa politika. Kag Department of Tourism nagapanawagan no? Sa mga pasero magpresentas na antes ang fiesta or magpreparar na antes ang fiesta minatay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Pagtapos like ninyo kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 ng aton oras. Daligid lang mga kaaksyon kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sining auto kay Jinky de Alagdon. Salamat gid Jinky, Gian Resisio. May lang pag-monitor, Mary John Di Mayo, Bergie San Antonio Alpenda, JVL Lontayaw, Denia Ditsosa, Bibiana Calanza Imisino, Lilian Tadina Claridad, Liberty Binitin Ubaldo, Kasag Ridgi, Anthony Caherman, Karen Miraflor, kag Aileen Mabunay. No? Thank you, Gida. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nagpamati sa sining nga auto kay Madam Jenny Solgon, salamat gid. Jenny Solgon, Liberty Binitin Ubaldo, salamat gid. Karen Miraflor, dira sa Barangay Tangob, salamat gid. No? Madam Virginia San Antonio Alpenda, happy Monday in good noon Arb. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Romy Alconsa sa OTTG, salamat gid Romy Alconsa. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby yan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila
madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honor student. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ang aton oras, 12:09 na mga kaaksyon. Sige, daligilang aksyon Alvin Graba balita sa Patrol, live extension Coffee Mix Anay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras, 12:12 na mga kaaksyon. Katuan tarang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa NFSW kag KMP. Nagaparawagan sang pistok sa tunga sang New People's Army kag gobyerno mga kaaksyon. Kag kalakip man ining isa ka launching sa Riverside Medical Center mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex 200 ka mga mamumugon sa UMA sa idalom sang National Federation of Sugar Workers kag kilusang magbubukid ng Pilipinas ang natalana nga mag-marcha sa dalanon buwas nga adlaw diri sa syudad sang Bacolod. Pitpit ang panawagan nga pistok sa tunga sang New People's Army kag sang gobyerno. Nawasunod
diri kay KMP Secretary General nga si Danny Tabora, madamo sa mga mangunguma aksyon na rek sa barangay Carabalan sa siyudad sa Himamaylan, kagang iban pang lugar diri sa Negros ang nagakakugmat sa nagakabala nga liwat base bala matabo naman ining banggianay sa tunga sang new people sa Army kag sang Philippine Army nga ang nagakaapektuhan ining mga simple nga mga mangunguma aksyon na Rex. Dugang pagid ni Tabura, ang KMP kag ang NFSW nagapanawagan mismo no sa panguluhan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga dumdumon ang iya sining responsibilidad labi na sa mga pumuluyo kag mangunguma nga pungkuan kag tutukan gid ining pistok sa tunga sang NPA kag gobyerno agud wala matagaan man solusyon ng kakugmat ang ginakulbaan sa mga mangunguma nga base sila ang maapektuhan aksyon na Rex. Kadungan sini panawagan man sa sang KMP in line diriya kay ti subong adlaw ako na subong bulan nga Oktubre ginaselebrar man ang Peasant Month. So ang imuon nila buwas nga adlaw Action Rex magatipon ang pila ka mga mangunguma buwas nga adlaw sagwa mismo sang Bishop's House dira sa may San Sebastian Cathedral para sa isa ka rally protesta buwas sa hapon nga magaumpisa alauna kag magamarcha ni sila halin Cathedral padulong sa may Acacia Hotel bala Dadampi magahiwat sang gamay nga programa kag liwat magamarcha sa Delanon padulong naman sa Fountain of Justice. Ari ang Ano ang purpose ng marcha nila? Ang panawagan nila nga Pistok Action Rex. Pistoks? Oo. Sa sinong pistokon ni sang gobyerno? Ang NPA kag Tidin sila? Sila. Amo gani pamangkot sinong pistokon sang NPA asang gobyerno kun NPA sino sila magwa sila ihan? Action Rex ang muni ang panawagan man sa KMP abi. Amo nang budlay sang KMP dapat ang KMP kag NFSW ipakita nila ang mga NPA ara kay ting gobyerno mapistoks man lang na mo. Dani man Para istoryahan gid lang na. Maistoryahan lang gid na kag maambala sila mismo ti sige itampi paagi para masulbaran ang problema. Ti karon kon wala sang NPA sinong ipistok sang gobyerno? Ani man sila lang ni o kung fronte lang no kay MP kaya kasadya lang no. Sige lang basta mo nang panawagan nila. Ari aksyon na Rex kagang pagawain lamang sa nga pahayaga diri ni Danny Tabora. Dapat ipadayon no or pungkuan dumdumon nga hindi masulbar ang problema sa tunga sa New People's Army kaga military kung hindi mapatuhaw ang peace talks no nga ang nakaipit gani siniya sa awayan sa tunga sa New People's Army kaga military na nakaipit ang aton mga kauturan mangunguma kay kung diin sila gagira halimbawa dito sa kabukiran ato man tong aton mangunguma sa kabukiran nga nagatali umaman among ini napiktuhan ka nakakugmat kag kaluluoy pagit ang ilang mga kabataan kay amo nang ginasiling naton nakakamuklat ang aton pamatanon sa kaumahan sa isa ka gira sa isa ka manidugoon nga gira dire sa isla sang Negros so hindi sa maayo nga pamayrihasan madugay na kita ng panawagan nga dapat ipadayon no ang peace talks no istoryahan ang peace talks para mautod na ini ang nagalala no nga armed conflict sa between sang military kag New People's Army kay makita naman naton nga ang nakaipiktuhan sini ang pumuluyo kay sila ya manugira man lang sila nga manugira pero nakaipiktuhan nakakugmat ang ining pamuluyo kag makapaguba sa ilang pagtrabaho bangod mabiyaan nila ang ilahang adlaw-adlaw nga hilikoton dira sa kabukiran. Kanigin pamangkot mo si Tabora sinong ipistokon sang NPA? Asang militar? Ang NPA kipamangkot na siya ti sinipistok nyo. Si amo niya panawagan pungkuan ang ining sang NPA kag sang gobyerno. Sino galing NPA? There is Negros.
Abi, provide lang ito eh. Ginahambal ni Mr. Taburan eh. Oo, okay. Hindi lang drawing ko ring, kaya ang militarya gahulat man lang na esprangkang istorya. Gani. Kung magsiling ng NPA karon nga kami, mapistoks kami. Anong kasiguruhan namon hindi kami pag-arestuhon, hindi kami pagdakpon. Okay, mga pungkuan na ita. Kung di ka simple taning istorya. Gani man, amo na ang pinaka-importante da. Kaya Oo. matumbal kita NPA, di national na mo, tinaga. Di NPA, New People's Army. Masugod si Danny Tabura siya makipistok sa tropa sang militar. Basi mangin Sa ngalan sa instrumento, NPA, no? kaya hindi Wala. man nasla yung NPA, di ba? Progressive groups ni sila. Progressive groups na day Danny Tabura, ya. Oo, progressive ni sila. Oo. O galing kita concern lang ni Action Rex. Correct man ang ginambal yung gapiktuhan ng mga pumuluyo to, especially itong sa syudad sa Ngimamaylan, mapiktuhan gitong mga pumuluyo dito sa area. Makon mo to, damo to yung mga guma na Damo to yung mga to. woman na displays to, pilagid ka si Mana tong daan to. Oo, Di pamangkot sakto na sinong NPA. Oo, dapat at least... Basi nawong puro agtang lang ni. NPA nawong puro agtang. Amo. Kag makita lang yan na buong puro agtanga mo nang nakita mo sa Patagawayan. Oh, Kag minimay ni mo, bisan sinulang. oh. Ay, oh, gid. Oo, anyway, at least, simple lang man ang ila sininga panawagan sa Presidente. Anyway, Boss Gadlaw, let's see kung ano pag-idang ila sininga mga movement action na Rex. No? Kay Boss Gadlaw mo, launa ang tak na magatipon, ang ila sininga hanay, ang NFSW, kagasubong man ang KMP action na Rex. Di ganito sila malin to sa may... Halin sila sa may San Sebastian Cathedral, Ah. padulong sa may Acacia Hotel. sa Acacia Hotel. Oo, may Tapos? gamahiwat sila sa gamay nga programa after Nga sa Acacia Hotel, may activity man sila buwas man nga adlaw sa aga. Nga dito Ang, nila iban- ganay butang. Ambot ila man to yung luyag, no? Ano nga Acacia Hotel? May tubong naman may tubong. Nga dito na to sila sa Acacia man. Ano to sila man? May ang information ko may pila ka mga activity buwas nga adlaw dara man. Dito sa Acacia? Oo, sa Acacia. Kag after sa Acacia Action Rex Mga marcha naman sila. Marcha naman padulong sa Fountain of Justice. Oh, let's see, boss, ako nandun talang niya. Pero may action na, Rex, kagina, ginapadulungan naton ang sa may Riverside Medical Center, transformation, no, sa nga ospital, halin sa tinaga nga Metro Pacific Hospital into Metro Pacific Health. Amo ni ang ginplastar kay ina, no, dara sa may new building sa Riverside Medical Center, paagi diri kay Mr. Augie Palisek Jr. Amo ni siya ang presidente sa Metro Pacific Health. Sa diin ini sila Action Rex ang mag-provide sa komprehensibo nga health care service Action na Rex sa diin suno sa iya madamo na Action Rex sa mga ginatawag balang malipay ang mga pasyente sa ila sining working adequate equipment o kung mga ekwipo nalakip na diri ang moderno nga mga teknolohiya, ang mga professional nga mga doktor, the same diri ang professional nga pagtratar sa ila sining mga pasyente nga maayo nga atmosphere Action na Rex nga ang focus amo gidya ang tutukan nga mangin maayo o kung maayo ang isa ka pasyente Action na Rex amo ni ang ginalaong man nila diri Action Rex nga ang maayo nga service para sa mga pumuluyo. So far, amo ni ang balita sa patrol. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang
Patrol, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Aksyon na Dale Salazar, Sanbayan Noy, dira sa RB Golden Rim Auto Service Center ho. Monitor gid sila ba? Pwede si Romina, si Ruby, si Jonah, Mimar, si Ann, si Jajara man daw, si Nika, si Ting, Elwin, Nestor, JV, Lester, IN, si Jovin, si Butch, si Tokayo Rex, ara mandira, no? Kag si Jomar, kag Gerson sa RB Golden Rim Auto Service Center. Ga-monitor sila samtang naga-obra sang mga olobrahon, no? Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Live Extension Super Fiber anay kita, no? Ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:26, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Bauti congratulations sa daga Barangay Granada. Linya sining nila ating premyo nga 1 million magakadto sa isa ka proyekto kagigahatag sa maskara dancers. Pero may hambal rin nga ayo. Siling niya, good afternoon, Ariglio. Siling niya, Action Rex, kadako gali sang premyo 1 million, kabay pa nga magtupa na sa proyekto, kag sa kabataan, hindi lang sa bulsa. Ay, pwede ha. Sige, matupa na, Gorosera. Ining isa ka milyon, bla. Matupa na, Gorosera. Amo man ang pasalig sang barangay official sang barangay Granada mo. Yaring kaunan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon, Dale. Action Rex, kadamos ang plano ang Barangay Council sa Barangay Granada matapos gabi sila ang nagkampiyon kagabi sa Mascara Street Dance na rin ang competition. Wala pa nila napuli ang 1 million pesos. Kung baga Action Rex daw check. Kailan to wala ang ginatugyan para sa awarding ceremony.
bangod yati kinahanglan pa nga ma-liquidate sang mga kabarangayan nga nagdaog kag mayroon pang premyo ang gingastuhan sang financial assistance sa gintugyan mana sang siyudad sa Bacolod Action Rex. Pero nagapangalipay nga diri si punong barangay Alfredo Talibudao Jr. ang kapitan sang barangay Granada Action Rex nga ginakabig niya nga ginpamatud-an sa mga maskara dancers sa Granada nga home of the champions kaya ang barangay Granada when it comes sa maskara nga ginatawag. Ginpahayag diri ni Kap Talibuda ang kainas sang gagahod mga lastres nagsapol pa siya sa mga maskara dancers sa upod mana ang mga choreographers Action Rex kagtigin kasugtana nga ang 1 million na may katuan nga proyekto tangible nga project para sa may barangay Granada kag ang daras ng Action Rex itungaon ini sang mga maskara dancers lakit mana ang mga nagbulig mga choreographers kag iban pa Action Rex pero masuro sobra man sa 200 Action Rex ang nagabugos sa team sang Granada included diri ang 90 ka mga maskara dancers may 40 ka mga propsmen kag mga choreographers, artists kag mga designers sa Action Rex. Sa ginpamangkot nato si Kap Talibudao kung pila ang nagastos sang barangay Granada. Ginmention ni Action Rex nga initially ang budget proposal sang choreographer is 1.4 billion pesos. Action Rex 1.4 billion pero may mga additional pa ni Action Rex since mayroon sang dance drama nga gindugang sa performance sang barangay Granada. So nagdagang sa Action Rex mga 1.5 million. So according kay Kap Talibudao, sang nag-Grand Slam ang Barangay Granada sa year 2014, 2015, kag 2016, usually Action Rex ang kwarta yan, nagaragta gaya sa maskara dancers for sharing kag ginatunga-tunga, pero that time Action Rex ang premyo ya, hindi mo niya labot 1 million, kay subong malang niya gin-offer sang Bacolod LGU at Bacolod Yung Foundation. So 1 million, dahil naman yung istorya, so amo to ang hambal ni Kap Talibudao para at least wala may remembrance, arap lang magkadto sa barangay, may proyekto, ay halina sa mga maskara dancers sang year 2022. So amo siyang plano niya, pero magapangayo pa ni sang permiso si Kap Talibudao sa sesyon sang barangay council nga ti amo ni ang initially nga plano 1 million para sa isang project kag para sa sharing o kung mga taon sa mga maskara dancers. Sino by the way ang trainers ni Action Dale? Ang trainer sa mga maskara dancers si amo gani siya even before dira sa may barangay Granada sila gid Action Rex daw tatlo ini sila sa mga individual amo gani ang sa likod Sanday, Joe Dem Casabuena, Mark Philip Ramirez kag Romnick Rafael. Tatlo ini ka mga choreographers nga sila ini ang sa likod sang kampinato nga performance sang barangay Granada. Pamatay nato si Kapitan Alfredo Talibudao Jr. sang barangay Granada. For the past 3 consecutive years na naging champion ng aton mga dancers, wala natin nakuha ang premyo. Inahatag ko na sa ila. Pero this time, kiti 1 million is 1 million and we really spent from the barangay fund na tako. Very abasin na akong. Because of scarcity of materials, naggasto gigil ang barangay. Kag knowing lang pakadako sa premyo, gusto ko man ibalik ko syudad sa Bacolod ang handom sa ating mayor, mapatahong pagit na mag-world class showcase natin ang pinaka the best. So, nag-hatagi kita sa akong budget. Kaginanag sila kay kami mga 3 AM na meeting kong mga dancers kag choreographers na idisidahan natin at siguro a matter of sharing na lang ang matabo para nga ma-enjoy. Hindi lang sila nga ilakwat salang ni I need to think nga something nga masilig nga inidinag-an sa maskara. That's why some kind of project tangible na masiling sa pumuluyo nga truly ang Barangay Granada home of the champion sa maskara. Action Rex na pati tingog ni Kapitan Alfredo Talibudao. So far, wala pa sa may nabaton nga mga invitation Action Rex sa iban nga mga lugar nga mag-perform ang nagkampiyon sa street dance kag arena competition. Pero ang iba nagpamangkot sila ng criteria Action Rex nga nagkampiyon ang Barangay Granada. Kundi ang ginalinan sang score din nila Action Rex 40% ang performance sa street dance competition kag 60% sa arena competition. Kumbaga kung nalantawan nila ang arena, mayroon pa sang additional nga basis sa atong mga judges para magpili sa mga nagdaog. Tiyan mo to ang first runner-up ang Barangay Sumag
matong choreographer si Panoy Action Rex, and then ang second runner-up ang Barangay Estefania nga mo ang defending champion nagligada nga 2019. Si Panoy sa din to action dahil gani? Sa Barangay Sumag Action Rex, kay last time Pero ano number sang sumagi ka pila sila? first runner-up sila. Okay. Not bad Action Rex since law first time isang Barangay Sumag nga mag-join di half million mana ang ila sining nadagaan Action Rex. Kaya ang ila sining subsidy 500,000 pesos man Action Rex mo, half million man ang ginhatag nga ayuda sining mga contingent sa barangay. Ang 200 nagalin sa Bacolod LGU, and then ang 300,000 nagalin naman sa Bacolod Yuhum Foundation. Ano ganitong ibang nga mga barangay itong nagkakuha? May ara kada listahan? Ma-recap ka lang, Bing? So amo to ang nag-champion Action Rex, amo to ang Barangay Granada, first runner-up ang Barangay Sumaga, okay. ang second runner-up ang Barangay Stefania, and then third runner-up Action Rex, amo ni ang naglistahan ng numbered barangay nga nakasunod sa top 5, ang Barangay 35, no? So third runner-up, and then fourth runner-up ang Barangay Singgang Airport headed by Capultino Distrito, kagati ang Barangay Tangub, supposed to be Action Rex, wala na sang sang 5th runner-up, 6th runner-up, kag 7th runner-up. Pero nag-pledge ang SCI nga sila ang maghahatag sang premyo. So Barangay Tangub, 5th runner-up, 50,000 pesos. Barangay 31, ang 6th runner-up nga may 30,000 pesos. Kag Barangay Alangilan, ang 7th runner-up nga may 20,000 pesos. Initial nga plano Action Rex siya 1, 2, 3, 4, 5 lang ina ang mayara sang premyo. Ti amo to kahapon ang official tabulator sang competition naman ng FCI. So nag-pledge sila sang 100,000 pesos. So gintunga ini sa 5th runner-up, 6th runner-up, kag 7th runner-up. Pero ang talan nga 17 ka mga participating barangays nag-receive man sang big 10,000 pesos nga financial assistance halin man sa SCI West Negros University. Lumayo, no? Gani Action Rex kay kahapon ti kun below kun di mayo yung mga performance kag dalom kaya wala kaya chance nga magdaog or pulihon na ti amo daw nag-pledge. Pero at least may 10,000 nga pledge. May 10,000 nga pledge Action Rex sa ikaw to ay kadi sa setting contingent o kun barangay may pulihon nga 10,000 at least may pang party kam dira or pamahao ng mga maskara dancers Action Rex. Mga update, kabay tayo sa Bacolod City Hall ang Action nyo. Action, Dale Salazar, una sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos! Salamat kinaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Marlon Hidovia, standby anay sa balita gikan dira sa Kapitolyo. No? Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level? Mag-Ditex 500 capsule na kita.
Katuan tanan balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo ini may kang tanan sa 2.5 milyones nga medical equipments gindonar sa Isabela District Hospital. Turnover ginsaksihan ni Gob Lacson kag Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo subong adlaw. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Subong mga taron arapa sa manuwasang Isabela Negros Occidental si Governor Bong Lacson. Ayaw po niya pa subong si Pampanga 2nd District Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo sa isa ka pagpermahanay ko na pag-turnover sang balor 2.5 milyones pesos nga medical equipments para sa Ignacio Lacson Arroyo Senior Memorial District Hospital daraman sa may panuwasang Isabela. Kay may ara sang bag-ong foundation amuning Next Generation Advocate Foundation Philippines Incorporated nga ang nagaservice nga founding member amo si Tina Arroyo Tantoco. Si Tina Arroyo Tantoco papaini siya ni former Congressman Ignacio E.D. Arroyo sa founding chairman ni siya. Ang presidente amo si Francis Go. Ining Next Generation Advocate Foundation ginatuko dili samtang mainit pa sadto ang kampanya ni subong presidente Bongbong Marcos Jr. Kaning medical equipments ginalakipan din sang mga computers kag hospital equipments para sa emergency operating kag delivery rooms patira sa clinical wards sa nga district hospital. Si former President kag Congressman Gloria Macapagal Arroyo nagpapulong-tulong sa mga aga sa siring aktibidad. Yari siya ato sa napapatiyag. Paman by Rexon Rexon Sequan, si 5th District former 5th District Congressman Marilo Arroyo kag ang subong nga kongresista nga si Dino Yulo Araman papaday sila ka nagkinamo former Congresswoman Marilo Arroyo kag araman ang first gentleman nga si Mikey Arroyo. Si former President GMA kasubong Congresswoman sa bayan sang Pampanga. Gani, hindi lang subong nga adlaw ang atong alipay na adlaw. Sana kami mabilog tuig kag importante for always because we're hoping that this equipment will add to the increasing efficiency of Ignacio Arroyo Senior District Hospital. Ang Next Gen, gusto ko ipakilala sa inyo. Sino ang Next Gen? Ang Next Gen was organized during the campaign of candidate Bongbong Marcos for president. And it was called Next Gen because, as you can see from them, they're all the next generation. Kaupon din si Princess Go, and Dina was one of the active members, and her husband, Pawi Vargas Tantoco, also is an active member. So I'm very happy to be here with you all. Kagtani, we will always be working together for the progress of Isabela and the whole Negros Occidental. Ang ginamuno ni Congressman Arroyo nga Next Gen, inlipot nila nga ang Next Generation Advocate Foundation Incorporated. Sa bahay naman ni Governor Bong Lacson, iyagan pa sila batan ang Arroyo family sa pagdonar sang sining medical equipments para sa iya. Dako ang mabulig sini sa health emergency kag dako man mabulig sa pagpaganhagan sang impact akon epekto sang COVID-19 diri sa Negros Occidental. Karon lang papati ko ang mensahe ni Governor Bong Lacson ang Otsuri. Report dikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hidobia sa balita angot sa sining pag-inaugural o pag-turnover sang pila ka mga medical equipment sa mga 2.5 million pesos mga kaaksyon sa Isabela District Hospital. Isa sa mga dinapit man to si 5th District Congressman Dino Yolo, no? At tuman dito kay na kag syempre ang Arroyo family dito kay na, no? Ti daw maro kuan man daw gintambungan pagid sa iban pagid nga mga opisyal, no? May lang pagpamati dra kay Cap Jofred Zapanta sang Barangay Robles, La Castellana. Ga-monitor siya kag si Kapitan dali lang, no? Kay ano ni? Okay. Daw kadamo sang mga guni-guni, no? O sige dali gid lang ano ini? Sige. Daligid lang karon lang ni kay gina-check tanay mga kaaksyon, no? Ining information nga padala sa aton diri kon ano gidman, no? Okay, sige, karon lang dugay-dugaya. Sige, may lang pagpamati da kay Kapitan Chada kag kay Kagawad Jofred Zapanta, no? Ayos, sige. Sa mga kaaksyon ta, arianay ho, ginatan-ay ta sa inyo mga kaaksyon, no backlash dashboard. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tayo balita na aksyon na John Diaz sa Nukpo magunguma ginlutang sa syudad sa San Carlos, Pilason. Biktima na galigar nga plano ipapatay sang iya anay asawa ho. Ay pertino kagaway sa pareho o pasahero nagapangulang nga motibo ano ni siya away sa pasahero nagapangunang nga motibo sa paglutang patay sa isa ka habal-habal driver, no? Sa Banwasang Calatrava yaring kaundan sang balita ni aksyon na John Diaz. Aksyon John. Aksyon Rex sa talana nga operahan sini nga udto ining nga biktima sa papanglutang nga nagluntad sa area sang Sitio Agbulod, Barangay Prosperidad sa may syudad sa San Carlos, pasado na 7 takna kagabi, October 23. Aksyon Rex ining biktima amo si Expedito Alay Isamonte, 47 anyos, mangunguma ini sa Aksyon Rex si residente man sang Sitio Agbulod, Barangay Prosperidad sa Amuman nga syudad. Na interview naton si Police Staff Sergeant J. Caballero, ang investigador sa Carlos City
City PNP. Sunod sa iya mga alas 12 na sa tungang gabi sa nakaabot dira sa may San Carlos City PNP. Ining biktima upod ang pila dira ka mga residente sila nga lugar kaya nagpadangan sa reklamo nga minagluntad man shooting incident sa among nga lugar. Ang madribi ni Caballero layo na gid man ni ining barangay Prosperidad sa may syudad sa San Carlos and napukid na ni nga porsyon ng area naman sa Sitio Agbolod. Sa investigasyon diri kag gipadigayon sa mga kapulisan ginpahig diri ni Caballero nga papauli na nagapaglakaton ining si Alay sa ginbalabagan sang isa ka lalaki nga wala pa subong na-identified kay ginisang ginlutang action rex sang makaduha ka beses. Ining si Alay nagalakat sa dalan kaya linis sa iyang abyan tigabi na kuno kaya ti lalakton na raan na nabukid nga porsyon na sa barangay Prosperidad amo to nagluntad sa mga oras nagluntad ining pagpanglutang. Dugang pa rin ni Caballero nga pagkakita ko rin siyang suspect pwede mo kuno duruga mo nalit na sa gintayaan sa armas kay ginlutang may pila sin action rex sa iya diri wala sa wala nga bahin sang iya diri nga dughan dalom sang titi dampiya. And then sa likod di action rex siguro blado ng tingwa pa nga makapalagyo bo ginlutang pag sa likod nga bahin sang iyaman nga lawas. So front and back ang injury ni diri and medyo dalom-dalo ang matambalik Caballero nga natalain ni nga operahan. Kagabi sa gindala sa ospital, wala na napadalman pa sang kapulisan ng pag-interview diri sa biktima. Though, ang balda rin ni Caballero, yara sa estable nga kondisyon, may istorya man siya, galing kay ginaayo lang sa mga doktor, hindi lang kikupatamaan lang sunrex, hulag, kag tikap siya ba kay kumo, medyo dalom-dalom ang pinasinihin naman nga nangkon. Pero sa pila ka mga detalye nga nagkwadro ni Caballero, ginaligar ni Alay nga pagkakita ko sa suspect ang iyang pagdumdum ang nagsugo sa ni suspect nga tiruhon sa mismo ko ng iyanay nga asawa. Kaya ang badari ni Caballero, bulag na ni sa iyang nga asawa, ining si Alay. Hindi tinalik na ko rin adlaw, di ko na kununugo ang istorya, nga ginapilit rin siya nga magaling dira sila nga lugar kaya nga ligasyon diri ni Alay ginabalans ko sa iyang asawa nga wala na ni kuno sang kinamatarong nga magpananom dira sila magkadutaan kaya magpanagiyaman sa pila ka mga propiedad. Ang badiri ni Caballero nakabati man sa kuno sa mga inunano no kun nagaligasyon nga nagamba lang yung asawa nga ipapatay ining biktima action rex. Yari si Police Staff Sergeant Jake Caballero ang investigador sa San Carlos City PNP. Stable lang sir kay under gagabi under siya sa ginoperahan siya tapos able man lang siya kaya istorya man lang siya so hindi man patalya iko amulto ya testimony sir nga wala puli na siya sila palay gulpi lang na may tao nga hindi niya kilala tapos yung tiro siya pero bala na to nga ano man sir posible ko no nga ginsubo to sa iya kuan misis kay hindi man sila kuno good ba. Okay. Tapos may nagbuhi istorya nga papatay siya. But sila mo bulag sila kasawa ya sir? Yes sir. Wala sila mga siya sir ang halin siya istorya man. Umalang sir. Atulan to sa sa ilang lugar. Bali alas city na siya natabo sir. Oo. Nag-abot diri sa San Carlos City Hospital mga alas 12 na. Ambal niya nga halin sa siya migo. May ko ka mamangkot ng gainom pa sila wala kay kanang hindi kay siya papahambalon ba kay ipa-operahan naman siya. Ang sarap sa batian si Police Staff Sergeant Jake Caballero, ang investigador sa San Carlos City PNP. Sa subong, ginaulat-ulat din nila nga inalim na matapos na maperahan ining biktima nga si Alay kag maayon nga kondisyon balikan ni kuno nila action rex kay kung sila paglantaw do kilala gito ni Alay ining nagtiro sa iya and kung mamatudaan niya gito ang iya nga mga aligasyon batok sa ning iya anay asawa action rex. Sa ibang nga balita, update kita sa may shooting incident man, magkatupad na nga mga local government unit, banwas ang Calatrava Action Rex, na dumduman na mga alas 2 ang takna kahapon, may shooting incident kinagluntad sa area sa barangay Anii sa may Banwaman sa Calatrava. Ining biktima nga patay gid ni si Danilo Cuales Apurado, 52 years old, residente ni isang barangay Patunan, samtang ang suspect mo naman ni si Ronald Abadilla,
42 anyos, ang barangay Lalong. Para yun ito tanan ng Sores sa Kabanwasang Calatrava. Sunod rin kay Police Major Lumiain Lidawan Jr., ang hepe ng Calatrava PNP, nga nagapangapi no, sa isa dira kablalagyaan ni Elizabeth Lanisa sa may barangay Anii, ining biktima nga si Quales upod man ang iya nga living partner nga si Josephine Tines. Gulpin na kuno nagabot ining suspetsado, pagabot wa naman kuno duro gabo action Rex, ginparapitan nila ni kaginparakan kalutang, ama kon mo anom gid ka basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang, basiyo asang bala sa kalibre 45 nga armas lutang ang na-recover dito sa crime scene. Paburok lang sa kuno paburok sang lutang. Tapos antes ako na mag-alin ang ni Lidawan, ginpayag sang living partner sang biktima nga nagambal ko nung suspect nga nakabalos gid man ko ba. Kaya gambal rin ni Lidawan Action Rex ang ginalantaw rin nga motibo 5 years ago dogin kastigo kuno sining biktima nga si Quales, ining suspect nga si Abadilla. Kaya naginaway ni sila kuno Action Rex sa pasero bla nila sa Malabal. Kaya nikiling si Abadilla kag Quales ang biktima kang suspect, mga balhabal driver ni sila dala sa may Calatrava. Doon na ginagawa, guro ka pasero Tapos nagtinapungulay, tuto na kakwaro sang sansa ining biktima nga si Qualisad to, agin kastigo, yan ikuno ning ang ining suspect nga si Abadilla, tubtob kuno nga nagkarakakas ang unto sining suspect Action Rex. Kaya may ganun kainit gis ang suspect, sa uli, nakitaan niya dala sa isa kakapihan, pinalapitan niya ini kaginlutang. Na damo ni isang pilas nga naangkon ining biktima, sa naglain-lain nga bahay sa ingalawas nga gintunaan man, sang iya nga kamatayon. Yan si Police Major Lumiain Lidawan Jr., ang hepe sang Calatrava PNP. Hindi pa po nahuli. Gawin pa yung hot pursuit operation pa namin. Kasi tumakbo to sa lugar nila. Sa barangay Lalong po. Pero ano po yung motive sa likod nito, sir? Old grudge na po yan. Nag-away sila sa tungkol sa pasahero nila. Sa habal-habal kasi drivers tong involved. Pero matagal na po yung away nila, sir, or nung nakaraan lang? Matagal po, kasi ako din 5 years daw yung nangyari yun. Hindi, kasi ang sabi ng victim, kasi siya man yung witness, nakabawi na rin siya. Kasi natanggalan pala siya ng ngipin, kaya nang binugbog siya. Okay, so yung suspect po pala, sir, ay binugbog dati? Ako, binugbog dati ng victim. Patay ko yung victim. Opo, kasi kasama yung victim partner niya, nagkakapi sila sa isang store doon sa barangay Anini. Then, pagdating ng suspect, pinagbabaril na siya. Pagkasabi, before umalis, nakabawi na rin ako ganun. Actually, si Police Major Lumiain Lidawan Jr., ang hepe sang Calatrava PNP. Banta ko ang balita, ginapalo up naman ng saragay ng area, nga daw may nasapwal man nga patay Action Rex, ilan pa ko na update sa may NOC po bantay diri sa aton nga pagpangalagada. Nagtagikan sa NOC po ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, so nasabay ito na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Thank you! Salamat sa kinaksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Karon lang dugay-dugay ang balita ni aksyon na Eric Magbanwa kag ang balita naton gikan sa aton sining mga out of town reporters. May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko ba makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa among diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan Balita, Banat, Unik. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 16 ang aton oras kadtuan tanay si Aksyon na Eric Magbanwa assessment sa Bacolod City Police Office nangin matawhay kuno ang ginpatigayon nga Mascara Festival sa 23 Dias no. Ti mayo maning nga indikasyon kag mga kapulisan nga nagbulig bla diri sa syudad sang Bacolod nagbalik na sa ilatag sa ka-unit. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, may hapon, tayo may kalala chimpo. Why nagid daw ginaunat ko lang ho. Do kadasig lang niya sang hindi pag unata kay basi mabugto no. Ati ginaunat ni para magtatiwa naman ha. Lunes guro ara na way pa. Ati ara na namo na lang tirada. Mo lang namin ng mga balita. Ayo di purma. Mo nang manami te. Amo at least may konsuelo naman kita. Oo, gani. Amo nang namit na. Sige lang kay yung time ko lang alanggid do. Ha? Ang time ko lang alanggid. O gani, na tapos-tapos na ginaman ang kalbaryo sang kapulisan ta. Sa 23 Dias nga pula bugto. Pero at least daw matawhay, no? Oo, tawhay kayo. Kag wala man sa mga mas kabig naton major incident. Naratabak sa mga festival site. Kag ang 8 focus crime gidman sa kay Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO City Director, nagnubo gidman Aksyon Rex. Ang nakaatag pa diri sila sang Consuelo pala ang pronouncement ni Presidente BBM kag ni First Lady ni BBM nga naggayaw gid sa kapulisan naton sa Bacolod sa naging performance sila para mamintinar ang katawhayan sa syudad sa Bacolod durante sang 23 Dias nga Mascara Festival Aksyon Rex. In fact, nagpakalabot ba ganun isang pagpangimbunahan si OIC Chief PNP, Lieutenant General Rodel Sermonia Pagi kay Pro 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco. Nagpakimbulahan man sa aksyon sa kapulisan natin sa Bacolod nga nangin Mayo ang ila sining performance as far as peace and order situation is concerned sa bago na natapos nga Mascara Festival. Kagapasalamat man Aksyon Rex si Police Colonel Thomas Joseph Martir
sa mga kapulisan naton na from NOPO, from PRO6 sa mga government agencies concerned nga nag-intra diri sa pagpaluntas sa katawayan sa Bacolod. Kag nagkapasalamat man sa kay Mayor Albi Benitez, nga ginhingagaw gid ni Mayor Benitez paghatag sang anom ka mga patrol car unit nga gingamit nila gid sa sining kasagsagan sang Mascara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. So far sir, since the start opening salvo sa September 30 up to yesterday, tawhay man ta sir, wala ta major incidents lalo na sa aton mga festival sites and aton mga 8 focus crimes nagdubo man ang hindi man nagtabo gid sa outside festival sites. Ang compare mo sa 2019 ni Mascara, mas nubo kayo ang aton total crime incidents. Daw worth man sila ng inyo nga pagpulaw, no? Yes sir, nami man sir nga congratulate man kami sa no less than our city director and of course nabatian po man sa kay Mayor, everybody happy man sir sa aton outcome sa aton Mascara Festival nagiging peaceful and successful. Anong matapos sa itong augmentation, sir? Yes sir, naging agawin kami ginas ang aga, for awarding na culmination sa Mascara kay makuli naman na sila kay para balik man sa ila respective families kag considering nga nag-peaceful and successful ang Mascara Festival, ari gid sa program kagina si General Francisco na ato na update. Nag-congratulate ang isa taman kabisita di si Councilor Pausi. Ari man di gina. So after the activity, ginanaw sa gini nga tagaan sila 5 district. Daw dito. Aksyon Rex, si Police Colonel Tomas Joseph Marti ato sa BCP City Director. Kanakatap gid sa Consuelo sa Police Station Action Rex, kamay 4 sila kadlaw nga break o kon pagpahuway-huway. Timayo na. At sila ni Colonel Martir, diskresyon niya sa City Director sa headquarters personnel, kag diskresyon naman niya sa mga station commander sa ila sa kapulisan kung sino ang dapat tinatagaan 4 kadlaw nga break o kon pagpahuway-huway. Action Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magmanang report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. La 1:21 aton oras diri sa inyo sining palatuntunan, no? Ginaalas lang orasan ta ba? Dali gid lang ha sa mga kaaksyon ta. Aksyon Roger Gotib standby anay tirahon tay dang balita mo sa syudad sang Cadiz, no? Maki-update kita sa syudad sang Cadiz ini may kang tanan sa sining kapulisan padayon ng hugot nga kampanya batok sa illegal nga pagsugal blani. 4 ka mga sugarol ho, lakip ng isa ka senior citizens ay arestado, no? Ibalaon tabing balita ni aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Mga kaaksyon, yari ang kaundan sang balita. Daligi lang, no? Ni aksyon na Roger Gotib, daligi lang aksyon Roger sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, naghugot gyapon kampanya sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz sa sining kampanya kontra sa illegal gambling. Kag may 4 naman ng kalalakpan kahapon. Lakip ng isa ka senior citizen, alas 4 pasado takna sa hapon sa Purok Mainoswagon, Barangay Mabini, siyudad sa Cadiz. Ipatigayan ang operation sa pagtap na sa illegal nga sugal kag nadakpan sa intelligence section. Sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Eljan Dispe ang mga masunod nga mga nagasugal. Inisanday Ernilo Ori Villa Carillo, 45 anyos ng edad. Teresita Espinosa Ibatolina, 63 anyos. Percival Ditangco Itaparon, 55 anyos. Kag Nel Ryan Zaragoza Ditangco, 32 anyos ng edad. Tanan residente sang Purok Mainoswagon, Barangay Mabini, sining siyudad. Sa sining operation sang intelligence unit, natigayin nga ma-recover ang mga ebidensya, isa ka complete set sang madyungan
nga ilaging gamit kag subog man ang duha ka nga dice kag 340 pesos nga cash nga tiya mo ini ang bet money. Sunod sa kay Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna sa atong pagsugilanon nga mo nagpamuno sa sining operation nga kung hindi man nila may ngagaw karon nga adlaw ma-file ang kaso, ilala lang ini ga-file sa gyapon as regular filing kag hulaton nga magwa ang warrant of arrest agod nga maaresto liwat ang mga suspitsado liwat nga nagapanumdom ang kapulisan sa syudad sa Cadiz nga untatana pagpatigayon sa pagsugal kay ini ang Barangay Mabini bisan ato na sa pinakasulok na tungod kay asyenda na ang mga nagasugal ka mga sugarol, pero kung may report nga ginapadangal sa ila gilayon man sila nga naga-take action agod taptaon ang ining illegal nga aktibidad. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa atol sila mga ka-aksyon nga mahilig magkape sa liwat ang Life Extension Coffee Mix amo lamang ang kape kasi tagsa kay sa shades ang kape nga aton gini. Para sa Aksyon BBB, ni sa Aksyon Roger Gutim nag-report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat sa ginakson na Roger Gotib. Dalig ilang aksyon Nelson Patinio. Gina-recommendar ta sa inyo live extension na Vita. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Katuan tayo balita ni Aksyon Nelson Patinio matapos ang anom kadlawhong nga pag-istar sa ibabaw sang lubin na naog na gidman kay nahadlok sa ulan kag dagob ang isa ka persona sa Banwa sang Calatrava. Sa detalye sining balita, upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex, wala nadala sa istorya si Armando Coresima, ang tawo nga nagsaka sa ibabaw sang lubi sa sulod sang anam ka adlaw agod magpanaog.
Apang Action Rex tungod sa pila ka adlaw nga pagtupa sa ulan, pagpangilak kag dagob, kainas ang kaagahon nagpanaog ini halin gikan sa ginsakaan nga lubi nga nagaluya, nagapanimaho kag basa ang lawas tungod sa padayon nga pagulan sa Barangay Duli sa Banwa, sang Calatrava. Ini naman, hindi naman may istorya Action Rex si Armando Purisima sa karon suno sa iya sining utod nga si Antonio Purisima nga naghatag sa iya sang pagkaon matapos nagpanaog ini halin sa ibabaw sang lubi. Madumduman Action Rex nga si Armando ang nagsaka sa ibabaw sang lubi sa tuong Oktubre 19, Miyerkules nga adlaw sa wala may baluan nga rason. Apang ginpahayag sang iya siniutod nga hubog inigikan sa Barangay Bagunbon, San Carlos nga nagbaligya sang iya sini nga karbaw. Kag pagkatapos sadto hindi na ini maistorya kag masami nagapanago kag nagapalagyo sa mga tawo. Plano sa karon Action Rex ang pamilya Purisima nga ipalantaw si Armando Purisima sa doktor angot sa iya kahimtangan. Report gikan sa Banwa, sang Calatrava, ka-Aksyon yun Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Nelson Patinio. Lahununtan na yung balita na aksyon na VJ Apasible sa La Castellana. Kapulisan kag LGUs nagsapol para sa Uplan Undas 2022. Pila ka mga kagamitan iga dumiliho sa sulod sang sementeryo. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na VJ Apasible. Sa detalye sining balita, Action VJ. Action Rex, preparado na ang La Castellana PNP para sa patigayunon nga Oplan Undas nga tuig. Ini ang base sa pahayag ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Ginpahayag man ni Captain Nigos nga nagsinapol na sila kaupod ang local government unit sang La Castellana, lakip na diri ang iban pang mga ahensya nga manginkabahin sa ilang pagbantay para sa mabot nga Nobyembre 1 kag 2. Sining adlaw Lunes, Oktubre 24, suno sa hepe, nagumpisa na sila sa pagchekyara sa pila ka mga sementeryo sa La Castellana, kag sa mabot nga Oktubre 28 mag-establish up na sila sa ilang sining assistance desk sa tatlo ka mga sementeryo sang Banwa. Suno kay Nigos, ilang ginalauman nga mangin matawhay ang ining okasyon. Igapatuman man ang liquor ban sa Banwa sang La Castellana nga iga-draft sang Sangguniang Bayan. Lakip sa mga igabawal suno sa hepe amo ang pagpanahoro sa sulod sang sementeryo, pagdala sang mga magkahulubog nga ilim noon, iban pa nga mga parapernalyas kag mga matalom nga mga bagay. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Captain Daryl Nigos. I would like to appeal for them to cooperate and participate with activities of the PNP La Castellana and the local government unit headed by our municipal mayor, Mayor Almiro Maila Ginicor. And at the same time, we appeal also to the community, to the parents, to secure their children and secure also their mga asawa po nila, yung mga lalaki po. Kasi nga po, baka inuman lang ang gagawin nila. And the essence of November 1 and is to commemorate the families that have passed away and not to commemorate a drinking spree or any activities. Nabatian ang hepe sang La Castellana PNP. Balita nagikan sa Banwa sang La Castellana. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you. Salamat sa ginakson na vidya pasible sa mga kakson ta constipation ang problema ninyo malukang constipation among sang iloy mo sang tanan nga mga diseases mga kakson. Evergreen Herbal Capsule. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon Unay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:41 at oras. Sarangalang ta sa tiyempo, diri sa itong sining pangalagad mga kaaksyon. Pasensya ginang waita malabutana, buwas na naman kita ay diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian